Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Alas 5:16. Ang ining nga oras kinadulong sa inyo sang Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:18 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato silimatag palamati sa tabok sa katakata ng isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes na presentation Agosto 28. Sa Biyernes sa magdisyon sa inyo siring nga para tuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siring nga news team. Sa liwat na Manila, siling nga pagdulong sa pinaka-ulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantanaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa pagpangalagad inyo para tuntunan. Opdan kita sa ato siling nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinahanglan ang inyo sini alagad ang korman sa silinga palatuntunan, talos lang kita temporaryo, tag sa ka-Biyernes, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, ang inyong regular anchorman sa silinga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labiling 40 minutos na pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Uy, puwerte ang tagiti sang init. Las 5:20 na bro.
ang tagiti sa init ba o kasakit gihapon nga nagaigo sa aton nga panit. Ang aton nga mga dalanon, uy! Siyado katawhay laka-laka sa pamata karbaw ang mga salakyan nga nagalabay, nagabiyahi, nagadalagan sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Nag-efekto gid man ang apat kadlaw starting today nga time out sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Siyado katawhay sang dalan. Laka-lakas pamata karbaw. Makitaan mo nga nagadalagan nga salakyan even di pasahero. POJ nga gintugtan magbiyahe ay wala na nagbiyahe tana. Kaya ang rason sa iban nga mga driver mabiyahe taton nga wala man ka pick upon nga pasahero sa dalan, may rason. Magluwas kang imo makitaan sa dalanon ang mga ginpahamtang nga mga inner border sa mga lugar sa syudad sang Bacolod. 27 ini ka mga inner border ang makitaan sa pila ka mga mayor nga dalanon sa city proper. Way labot sang 8 ka outer border control nga napahamtang kaginbutang ni BCP o City Director Police Colonel Henry Veñas. Ang mga merkado wala tawo. Kay wala man may nagbukas. Dong aton nga mga establishmento komersyal, ang aton pila ka mga malls diri sa Bacolod bukas. Pero tag pila ka nahot ang tao nga imo makitaan. Baka nami lang no. Kamo nang tani nga ginatuman lang sa tanan ang panugyan. Hindi ko magpati nga ma-reduce ni ang number of cases sang COVID-19 sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kung ang tanan maghugpong lang mag-isa. Kainitanan para gid sa aton kaayuhan. Oras nga magabantay ang aton kapulisan sa outer kag inner border control diri sa syudad sang Bacolod. Bantayan dito kadugay ang mga report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Mga balita aton tutukan man sa report sa Kapitolyo Dal-Unina ni Aksyon Eden Abuso. Ang balita naman sa New Government Center Dal-On ni Aksyon Artay Hopon. Ining report panibago nga sistema sa operasyon sang command center ipatuman sa masunod nga simana. Mula pasiplatan ta ang mga balita sa nasyonal. DFA Secretary Locsin may paandam ini sa Beijing angos sa ginahimo nga missile test sa South China Sea. Sa pihak nga bahin tatlo kangalan pagapilian ni Presidente Duterte nga mangin masunod nga PNP Chief. Pagbala sa ginmando ni PNP Chief Gamboa matapos pagretiro sang Philippine National Police Training Chief. Sa piyakabahin House Health Panel ginaprobahan ang pagtukod sang Medical Reserve Corps. Amo ini ang pila ka mga dalagko nga balita nga aton masiplatan kag bakitaan sa balita nasyonal. Action Radio Philippines Start Time alas 5:25 na. As usual sa sining nga report sa sining nga programa
ato ni baloon. Liwat ang sitwasyon sa Bacolod sa unang adlaw. Nagarandadi ka nagawalda-walda ang ato sa Patrol 2 Crosswind Patrol sakay si Action John Diaz. Sigurado sa iya imbokada nga report sa traffic manaya-naya ang aton Bacolod. Matulotawhay ang dalanon. To-confirm, yari si Action John Diaz sa Patrol 2. John, may hapon. John, please come in. Maing hapon sa totalan nga mga ka-aksyon. Yes. Malindra ba sa may area sang Sumag, Oo. Tugtog dari sa area sang Barangay Panokoy, going alihis mga ka-aksyon. Okay. Alihis lang ko na astake ko paglapot mo sa alihis, Oo. siguro madugay-dugayan mo, no? Kung na rin ka Sumag, pag-ato alihis mga ka-aksyon, nakitaan mo gid. Kung ano katahom sa talanon nga tuman katinlo sa igo, tuman kay tinlo, batok naman sa mga basura, no halusun ka makita sa mga salakyan, nagadranta di, nagalabay, nagabiyahe karon ginamang nga hapon. According to mga ka-aksyon sa itong interview kay Police Captain Armelin Vargas, Station Commander sa Police Station number 8, ang in-install dira nilang checkpoint, ang inner border checkpoint Lagson na Eric sa area sa Sigasco. Aron nga po niya dokachutay lang gid sa mga salakyan naman masakyara. Tanan diri mga ano gid man mga authorized person outside of residence ug mga apor, mga essential workers nga miara ilabi pribado nga salakyan ginamaneho. Para man akson Eric nga sakay sa mga pasahero nga jeepney, tong sa gihapon ang protocol pareho lang ang ilang ginasunod. Nagawag sa ka jeep subong adlaw ya kahapon pag anunso mahimo kaundok nga hindi lang magbiyahe. Ang gabiyahe nga jeep karon nga adlaw ya ilisipon lang gid mo. Gani? Like kung sa ining hapon nagpundo kita dira sa may alihis checkpoint, border checkpoint, nag-ulo istorya kita sa pila ka mga kapulisan. Ang inoras guro nga biyahe sa jeep, isa lang guro kada oras nila makitaan nga nagalabay sa checkpoint. Kalabanan, why na ginagbiyahe karon nga adlaw? Oo. Na best nakitaan Manila, why ka pasero nga hangpon sa dalan? Why ka kwaon ka pasero kung magrenta ka karon ka unit nimo? So hindi ka igo para sa inugbayad nimo sa renta ang makita mo para sa bilog nga adlaw nga pagbiyahe. Gangan pag inabing gatong mo dra kag iban pati do hindi kay Diego. Una guro ang iban nagpulo-pahoy na hindi na magbiyahe. Tumiyara nga nag-take risk nga nagbiyahe gid na lamang makater ang iba naton nga mga ka-aksyon na wala sang masakyan. Kita naton sa downtown pila kay na ka mga instances around alas 3:30 o alas 4 sa ngapon nga gay nga gawgid ka pangita jeep kay wala haluson may nagabiyahe nga jeep. Ang ruta gid pamangkot ato kina may banago didto kay ina action rek. May ara man nagaulat kay ina nga padulong sila ya sa may Sumag punta Taytay. Problema nila kuno kay kaninit sang jeep kaya pagid ang paglabay dira hindi kag kon maglabay gid man kalabanan why nakapungkuan. Lalabot nga ginaobserbar ang social and physical distancing sunod sa pasero nga jeepney jutay pagid dyan nagabiyahe karon nga adlaw. Correct. Kung dalagan sa trapiko ato pagkabalan mga ka-aksyon sa may downtown area light gid lamang ang traffic situation. Haluson kini kita sa lakyan mga ka-aksyon even palibot diri plaza publika karon nga pon na apor kaniyo kon abi essential worker ka kag may tulo tempo ka sumo magpaliwaliwa pwede ka kilibot-libot dra pero ba importante puli ka ng diretso no Gani? Para hindi ka na magtabo-tabo dra sa may public plaza ba sila ikro matabo mong career ka COVID disgasta ka pa ang ka-aksyon even diri sa may circumference road ang nanggaling aksyon Eric sa circumference road kay gin pa ka maayos ang Bacolod Traffic Authority Office nga siga kag nagagana gyapon ang traffic lights. Diri sa may Burgos Circumference Road paglabay naton sa ngapon, nakabig diri light to moderate ang traffic situation kay damo pag idya private nga salakyan, may mga delivery van, may mga delivery truck nga draman mismo nagalabay mga ka-aksyon. Ang damo gid nga masalakyan halin diri sa north going to south direction. Halin naman sa south ang kalabanan nga nagalabay dira mga panel truck, mga van, mga delivery truck ang iban pa. Pero ang ilan na sina nga direksyon lang na north to south and south to north mga ka-aksyon. Abot sa mga kore, nagagana man ang traffic lights para make sure nga well-managed, systematic abi ang dalagan sa trapiko. Even paglabot sa Bangga Metal, naka-diretso kita to karon nga po ang sang patrol, makabig na to light to moderate ang traffic situation mga ka-aksyon. Kabusan, Drabla, kay nagrosot kita
padulong sa may Singkang Airport. Okay. Kaya ginanagliyang checkpoint regular nga naka-standby. Isang Singkang Airport yung ginpamtang ang police station number 8. Dili nga adlaw, amo ni pinakauling nga schedule sa nagpaidalom sa RT-PCR test action Eric o swab test. Muni ang area sang barangay Singkang Airport. Ang ilang nga swabbing center namtang sa kilid sang barangay hall. Tumiara na daw sila ginbutang daw kung mga canopy bra. Masilungan man, open ang area. Digdo sila nag-conduct sang swab test. Ay ang lain diri sa Singkang kay ang ilang nga mga ginpaidalom sa swab test. Daw gingaan nila service vehicle. Okay. Kung sino wala nila ginpasakay sa jeep, may mga service vehicle sila gin-provide na sugat dulong o kung sugat dulong aksyonerek din sila balay dalon sa swab center. Okay. Mapo sila pagbalik tingob man. Sila top na nga ginasugat naman ang upod man nga idulong. Damo to lang kayo ng protocol. Ang pulis, of course, wala ginapasulod sa swabbing center. Okay. Kaya galing aksyonerek, according kay Police Captain Armelin Vargas, makasulod ka lang sa swabbing center kung nakasuksok ka PPE. Nga ko full kit. Ara ka lang binakaturo t-shirt ka lang naka-face mask, face shield, gloves, hindi get allowed. Dapat naka-PPE ka para proteksyon mo kag di risgo man ang raan puro palapit-lapit ka dito ng area, no? Sa Police Captain Armelin Vargas. So sa mga checkpoint na ari dito sa area namon no, naspupan diri sa Panukoy, sa Aligisi sa Singkang, observasyon natin na rin po kung saan kaginasang asa sa Matawhay. Nagtutay din man nato ng mga salakyan na nag-aagi sa daralan. Kasi nang dutay man ang mga tao nga naka-aagi. So, both sa ringon, ma'am, daw kung ng taon, almost dari sa may like sa Singkang, jutay lang gid ang makitaan nga gabiyahe nga salakyan. Mostly na sila mga authorized person outside residence na sila. Pero ma'am, ano ma'am, ang pilagid ganit tanan, ang inyong checkpoint yan nga cover lang sa Station 8? Mali ang Station 8, duwa na din lang iya sa Station 8, diriya mula ni siya ang Pakigas ko, ang sa may magpasilod ka lang sa Singkang, at ka maliit sa barangay hall. Okay. Ang ara dira sa may aligid, bang aligid na nagaman sila dira from the headquarters. Okay. Yan na nagka-headquarters isang BCPO. Ma'am, subo nga hapon, may ara swabbing ang areas ng barangay Singkang. Tinag-deploy makamo police, ma'am, no? Ako lang ang deploy dito ang pulis na harap na sila sa buwa lang. So, hindi man magsugot ang CHO nga may mga ibang na tao dito sa silod. Hindi na kung pagsulod nila sila kasi kasi. Oo. So, ang pulis ko harap na sila sa buwa lang. So, nalagabatihan si Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander ng Police Station number 8. Ang pinakalang sitwasyon kadalagan sa trapiko, sitwasyon sa mga border checkpoints, palibot sang surad sang Bacolod na kalabot, makiteri sa Mansilingan nga checkpoint, diretso naman kami karon nga po sa Memor sa Bacolod nga checkpoint aksyonerek, katawhay gid, no? Dagduwala gid kita makita ni masalakyan nga nagrambihong sa dalanon, karon naman nga hapon. Ang kaaksyon ni kadalagan sa trapiko, kang sitwasyon sa palibot sa surad sang Bacolod ang sa gihapon, bugos man ginadulong sa inyo sang Dr. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bata na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Direksyon John Diaz. There you have it, live report sa Patrol 2. Ang sitwasyon sang Metro Bacolod, syado, katawhay-tawhay. Amoy lang pinakaulihing nga lakat sang trapiko sa syudad sa Bacolod. Tawhay-tawhay, laka-laka sa pamata Carabao ang biyahe sang mga pribado kag pampubliko nga salakyan.
Importante lang gali nga pahibalo. May buot lang ipahibalo si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang amon Barangay Kapitan sa Barangay Panokoy. Open ini tanan nga mga pumuluyo man sang Barangay Panokoy, transient ka man o kon borders, may ara pati gayunon nga pre-PCR testing buwas Agosto 29. Halin alas 9 sang aga hasta alas 11 sang aga dira sa Sumag Gym. Sa close contact, kung ikaw may close contact o pod sa obra, members ng family, barkada, etc. sa nag-positive sa COVID-19. Sa Group B, immunocompromised parehosang mga ginadialysis, blood cancer, etc. Sa Group C, COVID symptoms, flu-like symptoms, uboy, lanat, pagdula sang ginatawag nga nga sense of smelling kag ang imo sini nga panabor. Kag sa Group D amo ni ang high risk individual, mga senior citizen naton kag nagabusong. Sa mga interesado sa sining pre-PCR testing, sa mga interesado, kindly contact lang sa aton sining Beer Hertz sa ato sining Beer Hertz hotline sa Barangay Panokoy 0999-326-8913. Pwede man sa BH assign nyo sa inyo sining area or purok. Importante mahatag yun ang detalye, ang ngalan nyo, edad nyo, kag diin kang nga grupo natuon, kag ang name of company or opisina. Sa muna na ang importante gid nga pahibalo ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble sa aton nga mga pumuluyo dira sa Barangay Panokoy. Pre-PCR testing buwas Agosto 29, alas 9 tubto alas 11 sa aga dira sa Sumag Gym, Bacolod City. Ang nagapahibalo, Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble sang Barangay Panokoy. Ayos! Mayong hapon nila kay Tutong Noble. Ba, nagamonitor si Tutong Noble, oh. Amo man si Lodi Kagawad Peter Maymay Noble. Kay Mr. and Mrs. Manuel Ku and family dira sa Silay. Mayon nila nga pagpamati. Amo man sa kay Councilor Mr. and Mrs. Henry Boy Gregas sang Kawayan. Ba, gapamati si SB member Henry Boy Gregas sa Banwa sang Kawayan. Kag si Romo Pasaporte alias Calvo. 12 PM Aksyonarik, abi lockdown hindi magwa sa Panimalay. Diri sa Bangga, Takuling, Puro Kapukwiran, amon ni diri ang senaryo. Baw senaryo. Whole day, ara sila dalan, bata, tigulang, wala face mask, no social distancing. Palihog lang abi, kung pwede lang ini. Hindi pwede Salamat, stay safe. Kapati kunaw sa imo program. Ay, kapamati sa bungli sa ato programa si Madam Rosemary Yanson Hungko. Wow. Kapamati si Madam Rosemary Yanson Hungko. Damo, may mga salawayon nga po, no? Budlay gid, budlay. Budlay gid. Tig-agi daw. Tig-agi. Nagkikilala ko pa. Natig-agit. Why kita da? Nakilala ko pa dyan. Why kita da? SB member Grigas, why kita da? Ay, dumahuya ta. Magabalik ang inyo sa ring aparato ng Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation sa report na gikan sa ato sa ring mapatrolyo na Tribunas Kapitolyo kag City Hall. Ina sa pagpanumbalik pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa ato kapabalaka this time, i-check na mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol na unit reporters. Una-untang report live gikan sa kay aksyon na Eden Abuson. Ang pila ka mga update kag balita gikan sa aton sini Kapitolyo Provincial. Standby sa report ni Action Art tayo po na. Parte sining panibag-ong sistema sa operasyon sa command center ipatuman sa masunod nga semana. Ano ang mga pagkambyo-kambyo kag pagbaylo sini? Ibalaon ta rito kadugay ang kompleto nga detalye sa report ni Action Art Tayhopon. Pero unahon tanay ang report ni Action Eden Aboso gikan sa aton sining Kapitolyo Provincial. Ang mga lockdown nga matabo sa Morsya, Silay, Talisay kag Bago after sang Bacolod Okay? So muna aton nga tanawon man ang sitwasyon sa bahin sang sining mga syudad kag banwa nga ipaydalo man sa 2 kadlaw nga time out. Yari na si Action Eden Aboso, line number 3 sa report. Action Eden, mayang hapon, please come in. Action
Kon Eric, mas ginapabura ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ipatuman ang kun anuman nga tikang ang ginpatuman sa Cebu agud mapaganhagan ang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Tisno kay Lacson, wala pa nalambot sang problema damuon sang kaso sang COVID-19 kaangay sa Cebu, rason nga dapat ipatuman ang daan ang mga tikang nga magkapamaayo sa tanan kag hindi na maghulat pa nga maglala pa ang sitwasyon. Nagapati si Lacson nga ginamonitor sa National Negros kag iya nga gintagaan sang pagtamod sang gobyerno nasyonal ang mga concern nga ginpalambot sang probinsya. Parehag ni Lacson riyag sa mga opisyal sa nasyonal nga ipakita sa mga residenseng sila para magbulig, magsuporta sa nag-unayan nga away kontra man sa COVID-19. Kaya Governor Eugenio Tina-monitor Manila ang cases all over the country, and si Secretary Simato is the point man among secretaries. There is a Visayas. They've decided to visit Iloilo and Negros Occidental. They're also concerned about the recent numbers, and so they want to make sure the people of Negros to feel that the national government is here to help. But I would like to point out, we have not reached the numbers of Cebu. But I'm happy that the national government has shown concern, because it's better to take the same action they did in Cebu for a lower number of positive case. We have a much lower case number. I pointed out now, after 5 months, I think we just breached the 1,000 mark. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon, Ide Raboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon! Salamat kinaksyonan na Boso sa Kapitolyo Provincial sa City Hall sa Ilohanta. Report na Action Art Tatay Hupon sa sining panibagong sistema sa operasyon sang Command Center ipatuman sa masunod nga semana. Ang Command Center mo nang yan ni Sir Jomari Vargas. May mga pagbago-bago nga sistema nga himuon. Ari sa Action Art tayo hopon, line number 3 sa report. Art, may hapon, please come in. Oo, kagamay. Kagamay sang? Isang opisina ko sa Iguana. Sa Command Center. Ay na. Oo, siling ni Parimo Melquiades, Bulacan, Feliciano. Oo. Kundi siya ni ang isa sang deputy nga implementer bala sang COVID nga nagpatuman dito sa Cebu sang regulasyon kung nga flatten ang curve dito sa problema sang COVID. Now, pag kanto niya kahapon dira sa opisina sa Command Center, sa kilit sang Government Center, Lacson Eric, nakita ni Feliciano nga may mga kakulangan. Number 1, bago dapat mutangan na sa dugang mga personnel kag isaylo sa bahin sa Command Center nga of course ang gamandra is the cluster head sa CDRMO kag executive assistant kasi Sir Jomari Vargas nga kinanglan dra maga-duty ang mga contact tracers sang syudad nga inang ara nila sa barangay atong training last time kay para nga well coordinated madasig ang monitoring nila sa pagkuha sa updated reports kung kaso sa COVID kadadlaw sa Bacolod ang pagkapalan kay ang habal ni Feliciano, General ni Satolia, General Melquiades Feliciano, sila nga budlay kung lain ang opisina sa contact tracers, gaway man coordination kag direct abing communication sa pamunuan sa Command Center. Okay. Siling ni Sir Jomari Vargas, kay suggestion dito ni Sir General Feliciano, more or less yung tidugangan, guro na sa maman pagit nga mga contact tracers, luwas sa barangay, iabing nga nag-duty kag monitoring, tidraya may gapungko gid mismo, nga mo na yung direkta, nga maghatag siyang information, kay next week, Jackson Eric, dira na mag-duty ang si General Feliciano kag ang team ni Dinner Secretary Simato. So dira na sila para nga at least makakuman sila grayon kung anong himuon kag ginapaabot gani mo ni Sir Jomari Vargas kung may mga pagpagpuman sa sistema ang ginahimo kag military balay nga system nga kung anong ginahimo sa Cebu most likely amo man ni ang candid
ngay mo diri sa Bacolod. Di amo na gina-expect niya, may mga pagbag-ogin man nga matabo dira sa office, but of course ang iya panhanda sa pag-provide ko ng mga kinanglanon, kapin palib kon mag-require sa lugang mga personnel para iya sa mga dira sa command center. Ang tingog guro na ni Sir Jones, daw ba si Malangan ka? Karon na sa gabi. Karon na ko sa firing line na. Kung sa night patrol, pwede man. Si Axel Dixon ko mag-request sa iya program sa gabi. Pwede man. Pwede na sa kagahon, guro, no? Oo. Galing ba si Magambal sa Jones nga dito mo man ito gin-replay siya kay Nixon nga huwag mo ito matian to. Kaya mo na, no, ang mga latest update ikan sa Bacolod City Hall dugangan tayo ni karon kaya ka-coordinate kita sa mga city official sa mga pag-update kung pila nakabilog ang naswab bala aksyonary kiti 5 p.m. ang kwansin mo deadline kung matapos kung tani ang pila expected time. Pero why pagit subog ka naglibot man si Vice Elcid Kayna. Okay. Si Attorney Bayatan check man natin sige pang ilaman nga pagtipon sa mga datos. Siling ko gani kung mabispo niya kay Tito Berong na lang umakayo karon di para nga may ara kita latest update. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action tayo puno na kita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyonan tayo po ang dugang sila karon nga report parte siyang sining panibagong sistema sa operations ang command center. Interview kay Sergio Marie Vargas karon sa action firing line mga update balita gikan sa City Hall kag sa Kapitolyo dahil umanin na action Eden karon si paron nila na action Brian saya programa sa action firing line. Happy birthday kay karong adlaw kay Inday Yani Kirawa. Kay Inday Yani Kirao. Happy birthday. Yawa mo mikaon ni Action El Rey kag ni Lelmar Litson ba? Dua ka Litson ang preparasyon ni Yani Kirao. Siya birthday karong adlaw. Ang amon din upod sa admin office. Gasalubrang pagkaon diyo. Ba ni panyapuno naman ng sobra ni. Ay, salbar ang panyapon tana. Sa kay mailer si Kinya Kanyete da, mayong hapon naga-monitor sa saton sa nga pagpangalagad. Magabalik ang inyo sa nga palatuntunan pagkatapos lang sa ato importante dugang nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Last size, tres. Ang oras ginadulong sa inyo sang schedule. Ang balita, Aksyon Reports, Afternoon Edition. Wala kita panahon sa aton sa nga pangalaga di. Aksyon Eric, ano ang drama ka bitaw nga ang mga BPO driver ila ginasita nga may signboard nga gid nga la BPO ang ban. Nay gali ka. Kasi gina-double check nila inday Jinky Dagia Mirais sa airheads. Mga pagchikyar sila kung nga ginahimo. Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation, magatakop ini temporaryo, balik ini buwas. Opo diri sa aton nga mga patrol layon at reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Action Art ay hopon Ed de Naboso.
Ato nga mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, with IT expert Sir El Ray Ditilios, dito sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinavaya, ang regular ninyo sininga anchorman sa sininga palatuntunan, pat ininyo basta biyernes, kita diri temporaryo nagapungko sa iya nga trono. Kita naita karona. Last 10 to alas 11, Action Night Patrol Program. Standby na sa Action Balita Evening Edition o pod kay Madam Action Man. Action Woman gali nakakuha naka-lipsticks. Ang Defensor. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Salamat gid sa inyo pababati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Pabakal ka. Manila Broadcasting Company. Sa balita.